Now, amo galiin ang right of way ngay natag sakon ni Joy kag ni Janelle. Okay. Ina kag ini natomba. Okay? Amo ning alagyan ko. Property ko ara sa babaw. So amo ning right of way ko. So karon dugay-dugay matapos ng traktora tapano niya kag dire ako brahan sang dalan ko. Amo na. Ina ang kwan natumba lang kag ineman. Okay? Amo na ang alagyan ko di. Okay? Kay ginpatituluhan ini ni Joy kag ni kwan Janelle. Amo na ang akon nga right of way. Di karon nakontrata ko na tong traktora, hinatagan ko na to kwarta ang driver para tapano niya okay, so dire ako maagi. Amo na nga lagyan ko kay nanabin instruksyonan ko si Jerry nga panubuon niya kay bala mo hindi ko kabalo magmotor. Amo inedi kaya mo na nga ako ng property na ina sa bang mga tanom na sa babaw. Amo na nga akon pagsaka mo da ining mga kwan string beans nga ning mga kwan kay iya ina ni Joy nga tanom, iya ini nga property. So bali tapano niya na di amo na nga akon alagyan. Okay, I don't know kay mataas gid ini kaayo nga lugar. So bali kay ini hindi na ni akon. So dalon ini karon sa arado sang traktora ining daan nga karsada nga nina aradohon ini karon na sang isina nga traktora nga na. Tapos ang akon nga right of way ari di. Okay, so hasta ina da ila ini sa magutod tamna nila sang tubo. So amo na ning akon ina dira malusot dito malusot pababaw. Amo na nga akon nga right of way. Okay, so amo na lagyan ko magpakadto na to sakon kaya ang akon nga property ato ang mga puno nga na it starts there going up. So amo ina. So amo nang yatag sakon nga right of way with title. May pangalan sakon. So ang mabudlay sini kay hindi ko mayayo magmotor. Ti tama gid katakladon. Ti siling niya panubuon niya kuno nga kuno niya gid na anon tanong ta kuno matabo. Kay ginsulan ko na to ang driver sa sang traktora na sang kwarta nga sideline niya na matapos siya ni karon arado ang ako nga karsada ang iya nga kuno kay ini nga karsada nagyan ko sakop ini sang arado ilain ini nga title sang property. Amo na dang akon sa babaw. So bale na mo halimbawa sini di na sige na tamna na da nila sang tubo. Amo man to sa piyak. Okay, na pareho na lapad man kaya ito pag itong banglid to ato pag ito sa babaw to sa puwang puno nga na nasugura na rado libuto niya na da karon pag man mapuli na karon sila. Amo ni pag obra ya sa akong karsada tapano niya kuno na traktora. Okay, kaya sideline na sa mga tao ato ang akong manager Jerry gapungko saya payag na natanaw ya ang obra. Okay, so ina di hindi na ni di makwan napad man di ma-develop ni namon mga 5 years man kuno ni nga wala na maproduktuhan
Di kadako nga osik nga chimpo kag kwarta tani damo na tani nga kwarta makmuli makatuig nga wala income. Di subong insuguran na hopefully everybody happy ay may inugtuba-tuba kami. Okay, amo ini ang right of way nga natagsakon. So makakadto ko din may salakyan ako. May kay sinunog nila mang sagbot. Pagkadto ko na di first time kagulangan ini forest kaladlok. Di subong naglimpyo na sa hong. Okay, munang payag sang manager ko diri sa lowland magnaog napa tindog man ko to sa babaw sang rest house palawayan man namon na naman ang mangga again pabuha panan ko masprayan kanogon gidi isang tupad ko ni way kumabtan 10 hectares nabaligya na 4 million. Ara narado na gani nila natamnan na nila tubo sa kanogon gid. Too late na ko. Last year pagali sila nagbakla ni sini. Nami tani pero may digto pa property to sa babaw ko nga 1.5 hectares tanon ta. Kung makuha ko man. Tanon ta lang. Who knows? Kwarta malang kulang sini. Tanom sila siguro sang balatong na ho. Matanom man to kami sa babaw, balatong. Amo na yung right of way ko. Okay. So may mga residento sa babaw nga dari agi sakon pero okay lang na. As long gaintindihanay lang kami. Hindi lang maginisa ay okay lang ko siya nga paggamit ining right of way ko sa ila. Pero hopefully harmonious lang ang amon relationship. Kag dumayo malang man. Eh kung may mga bululigan diri sa akon, ara man sila. Nagakwan. To si Jerry manager ko na hawanan niya ni. Ambot anong plano nila ni plano panonggid. Kay tam naman nila tubo. Ato nagakuha na to sila. Balatong siguro to. This is the site right now where I stand. I'm planning to build my log cabin. So I have a 180 degrees view of the surrounding downhill, and that roof is my downhill is my rest house. So in the lowlands I can see almost everything, and including the people and cars that is approaching. So this is a very nice view for me. At the back of my house is still far to my property, and it's still going uphill. But I think that is too much for me to walk up there, and I'm not getting any younger. Anyway, after I was told after I cleaned this property that my property is right down there and going back downhill again. So it's a vast property. See what happened, okay? Linag pang ano na linag pang manok. Sinabawan. Sinawa pala. Palagpat. May dayad. Kaya amo na amon di. Wala gid layo ang banwa baklan sardinas ti mantiniya lang tanay manok eh. Wala baklan sardinas mo. Manok mo lang. Amo ini ang base kuan kamo sang dahon na kun ano na ngalan niya sina lampiran. Okay? Dahon ina sang balagon.
Diri sa uma, wala kami sang isubak, wala kami sing ano, amo lang na dahon sang balagon, lampiran, kag Bisaya nga manok. Kung may chance ka mo, tirawin nyo, galupok ang agi sini. Sa kanamiton. O, tanawa, Blaw. O, na, ubos na. Ang kanon, dukot naman ang bilihin. Na, ikaduwa ko na nga serving ang akon. Kito. Tapos, may nakaagi ko to sa merkado. Nagbakaagi ko sang tilapia. Kwan? Ano ni, nakabuing sa? Yadi, ginakaroon na nga ito nga pang... Ara pagid ang isa. Ay ginapadala sa ako ni White. Hindi na, ibilin lang na di. Kay sumsuma na namon sa Sabado, dari ko matulog. Kay ma-despedida kami. Malakat ko. Ining aloy, pinamalhan. Ano pa pangitaon mo? Wala ka na pangitaon pa. Patay ka na sa kalipay diri sa uma. Hindi ko lang napagdalon to. Anon ko man na, hindi mo ko kabalo mag-iyaw. Karon, bilin di Sabado, amo na amon sumsuman. Ano gani na ang kwano ta? Ano nga luto na? Ang papisik? Mapiraw ka kalinagpang. Linagpang? Wow. Ari na. Andiyan na ka. Tapuson ko lang niya ang akon nga kwan, unlimited rice mo. Okay. Pwede na siguro ah.